Pila ka mga residente nagapreparar gihapon sa posible pagpatuman sang NGCP sang manual load dropping. PEDC nagpasalig nga may bastante ukon bastante ang supply sang kuryente apisar sang asod-asod nga pag-shutdown sang duha ka units sang planta. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. Naganegosyo sang dressed chicken kag frozen food si Rachel. Sa tion nga madulaan sang kuryente, nagaugtas ini bangod apektadong iya palangitan-an. Bangod sini, nagapangaman ng ini agud hindi matamaan ang negosyo in kaso mag-brown out. Nagahimo lang kami ice para kung kaso mag-brown out gid man may kami, minugbotang kami sa frozen. Nag-abiso ang National Grid Corporation of the Philippines nga posible magapatuman sang manual load dropping kasunod sang na-monitor nga emergency shutdown kahapon sa PEDC Unit 2 nga may kapasidad sang 83 megawatts. Nahibaluan nga Miyerkules sang nagpatigayon man sang unscheduled shutdown ang PEDC Unit 3 nga may kapasidad sang 150 megawatts. Nakasynchronize naman ini gilayon sa grid. Suno sa Panay Energy Development Corporation, normal ang operasyon subong sang PEDC Unit 1 kag 3. Apisar sang unscheduled shutdown, nagapabilin nga bastante sa gihapon ang power supply sang duha ka power plant. We are always committed sa pag-supply sa paging reliability ng amon nga planta. Padayon din na siya. So ang amon niya subong ang Unit 2 mo ginakayo pero padayon gid ang Unit 1 to Unit 3 which is I think sufficient pa man ang aton nga supply based man sa aton sa NGCP naton nga mga postings nila. Sa subong, wala pa sa unscheduled power interruption nga ginpatigayon ng mga power distribution utilities kag electric cooperatives padayon ang pagbantay sang NGCP sa maximum amount sang electrical power nga ginakonsumo. Kabay pa wala na sang madugang no. And then of course ang aton nga supply kag demand balance kinamonitor ta maayo man. Ginatingwaan na sang PEDC nga maresolba ang issue sang PEDC Unit 2 agud makabalik na sa grid. Sa inisyal nga investigasyon na nakitaan sang tube leak ang planta nga nangin rason sang shutdown. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.